kamatuoran. Sa sini nga adlaw magapadayon kita sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Kag nagapadayon kita sa pagsasalamat sa iya kay bisan sa tunga sa kabudlayan sa aton pagpangabuhi sa sini nga mga panahon. Iya pagit kita ginatagan sing kay gayunan agud nga makaugdanay kita sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga makita sa John chapter 4 verses 21 pagkadto sa 24. Nagakon ini basahon sa Hiligaynon nga Bible nga nagasiling, si Jesus nagsiling sa iya, "Inday patiha ako, magaabot ang tion nga ang mga tao hindi magsimba sa amay sa sini nga bukid o kon sa Jerusalem. Kamo nga mga Samariahanon wala gid makakilala kung sino ang inyo ginasimba. Kami nga mga Hudiyo nakakilala kung sino ang amon ginasimba. Kay ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudiyo. Pero ang tion mag-abot kag nag-abot na ang matuod nga mga manugsimba magasimba sa amay sa espiritu kag sa kamatuoran." Amo ini ang mga manugsimba nga luyag sang amay nga magasimba sa iya. Ang Dios espiritu kag ang magasimba sa iya dapat magsimba sa espiritu kag sa kamatuoran. Ini ang pulong sang Ginoo kag ang sentro sang aton nga pagpamalandong subong amo ang pagsimba sa Ginoo. Aton tan-awon ang duha ka bagay nga hambal diri ni Jesus Christ mismo. Aton gid matan-aw pagi sa Biblia kung sino gid ang dapat nga simbahon. Kaginambal man diri sa akong ginbasa kung sa diin nga lugar dapat ang tao magasimba sa Ginoo. Sa pagkamutuod, ang Dios nagapaabot gid nga kita nga mga tao nga iyang gintuga dapat nga magsimba sa iya. Kay kita lamang ang tinuga nga nagakabuhi diri sa duta nga pinakaalam nga mga tinuga. Ang Dios wala nagapaabot nga ang mga kasapatan magsimba sa iya. Wala siya nagapaabot nga mga isda sa dagat o kon ang mga kapispisan nga nagalupad sa kahawaan magasimba sa iya. Kay ining iban nga tinuga luwas sa aton nga mga tao wala sing kapasidad sa pagsimba sa Dios. Kita lamang nga mga tao kay man kita iya mas maalam sa tanan nga mga tinuga diri sa duta. Ang Bible nagahambal nga kita nga mga tao gintuga katulad sang larawan sang Dios. Kita iya may maalam, kita iya may ara nga pagkamatarong, mas matarong kita sa iban nga tinuga kag mas maalam kita kay sa ila. Ina tungod kay ang tao iya kumplito. Ang tao may ara nga tawag nga lawas, may ara siya nga ginatawag nga kalag, kag may ara siya nga espiritu. Kag wala ina sa iban nga mga tinuga. Katulad sa mga kahoy, ang kahoy may kabuhi pero wala kalag, kag wala sang espiritu. Ang mga isda may kabuhi pero wala man sila sang kalag kag espiritu. Kita lamang amo ang may ara sina kag ang aton nga espiritu
amo ina ang nagatulod sa aton sa pagpangita sa Dios nga iya nga simbahon. Tungod sina kung ang tao hindi makahibalo kung sino ang tunay nga Dios nga iyang simbahon, magasimba na lang siya sang hindi tuod nga Dios. Atod mabatian nga may mga katawhana sa kalibutan nga ilan na simba amo ang bulan, may nagasimba na sa bulan, may nagasimba man sa dalagko nga bato sa kabukiran, kahoy, madalom nga suba. Ina tungod kay wala nila na talupangdan kung sino ang nagakabagay nga simbahon. Ang ila kalag kag espiritu o kung ang aton espiritu amo ang nagatulod sa aton sa pagpangita sa Dios agud nga magsimba. Pero kung hindi kita makahibalo kung sino ang aton simbahon, nagapalagpat na lang kita sang isa ka bagay nga dapat naton simbahon. Ang Biblia, ang aton Bible, nagatudlo nga ang nagakabagay lamang nga simbahon amo ang Dios nga nagtuga sa kalibutan. Amo ang Dios nga buhi, hindi patay. Amo ang Dios nga buhi nga nagtuga sang langit kag duta kag sa tanan nga mga katawan. Ini nga Dios amo ang nagtugot sa aton sa pagpuyo o kung pag-istar sa sining matahom nga kalibutan ngayang tuga. Tungod kay siya amo nagtuga sa aton, nagapaabot siya nga kita nga mga tao nga maalam sa iban nga tinuga, kita magasimba sa iya. Kag ang aton Bible, ginbasa ko ini kaina, pero agud ma-refresh, malab-a sa aton una-una, akon gibasahon liwat ang 23. Agod nga makuha naton kung sino ang aton nga simbahon. Si Jesus Christ naghambal, pero ang tion mag-aabot, kag nag-abot na nga ang matuod nga mga manugsimba magsimba sa Amay sa Espiritu kag kamatuoran. Kuhaon lang naton ang pulo nga magsimba sa Amay. Ang matutuod nga manugsimba nga amo kita dapat magsimba sa Amay. Sino ining Amay ginahambalan diri? Ang ginahambal diri nga Amay amo ang Dios naton. Dios nga Amay, buhi nga Amay didto sa langit. Ina nga Dios ang ginatawag diri nga Amay, amo ina ang nagtuga sa aton, Creator. Okay. Agud nga hindi kita magtalang sa aton nga pagsimba, aton tan-awon nga may-ari nga 3 kasahi sang Amay nga nasulat sa Biblia. Agud nga aton ini matalupangdan kag hindi kita magtalang aton tanawon. Primero, may ginsulat man sa Biblia nga mayara nga dutanon nga Amay. Ang aton ginikanan bala, ginatudlo man na sang Bible nga aton ina Amay, tatay naton. Kung ikaw Pilipino, ang panawag sa imo, bata ka sang Pinoy. Kung ikaw Chinese, ang panawag sa imo, bata ka sang ginasiling nga insik aton panawag. Amo nang tatay naton. Kung ikaw Amerikano, bata ka sang Kano. Ginatawag ka nga Kano, ang tatay naton nila Kano, amo na dutanon nga tatay. Ang aton dutanon nga tatay nga nagatatap sa aton, wala ginatudlo sang Bible nga aton simbahon. Ang siling sang Bible sa aton,
tahura ang inyo ginikanan. Mga kabataan, tahura kag tumana ninyo ang inyong ginikanan agud nga maglawig ang inyong kabuhi diri sa duta. Okay, tinaw, matag, ang natudlo sang Bible sa aton, nga hindi nga simbahon ang aton tatay, kundi tahoron kag tumanon naton sila agud nga maglawig ang aton kabuhi sa sini nga duta. So importante ina, ang unang dutan-on naton nga tatay. May ara pagid nga tatay nga ginatudlo sang Bible agud nga aton ini matan-aw sing kamatuoran kag diri mabal-an naton kung sino nga amay ang ginasiling sa Bible. Nga nagasiling siya ang matutuod nga managsimba, magasimba sa amay, sa espiritu kag sa kamatuoran. Mayroon nga isa kasahi isang amay nga ginatawag nga amay sang mga tao nga nagsikway kay Kristo. May mga tao diri sa duta nga wala nagakilala kay Ginoong Kristo. Wala sila nagapati nga si Kristo halin sa langit. Wala man sila nagapati nga si Kristo anak sa Diyos. Wala man sila nagapati nga si Kristo manuluwas. Gin-reject o kon ginsikway nila si Ginoong Kristo. Kag na-record sa balang kasulatan nga ini nga mga tao may ara silang kaugalingon nga amay nga espirituhanon. Okay? Ari ang ginhambal ni Kristo sa mga tao nga nag-reject, nagsikway sa iya. Basahon ako ang John chapter 8 verse 44 nga nagasiling. Siling ni Jesus Christ sa mga tao nga wala nagatuo sa iya. Mga anak kamo sang inyo amay nga amo ang yawa o kon Satanas. Kag buot ninyo sundon ang luyag sang inyo amay. Manugpatay siya sang tao, halin pa sa ginsuguran, wala siya sa kamatuoran, halin pa sang una, kay wala sing kamatuoran sa iya, kon nagabinutig siya, ginahimo lamang niya, ini suno siya ang kinugali, kay butigon siya kag amay sang tanan nga mga kabutigan. So ginbalik-balik diri ang pulong nga amay. Siling ni Kristo, kay man si Kristo nagapanudlo sa sini nga mga tao, kag si Kristo nagapangatubang sa ila, nagaatubang sa ila sa sining grupo sang mga religious nga mga katawan nga amo ang mga Parisiyo panahon ni Jesus Christ sandiri pa siya sa duta. Nagsiling si Kristo sa ila, nagatudlo si Kristo sa ila, nga siling ni Jesus Christ ang nagapakasala ulipon sang sala. Ang sabat sa sining mga tao, siling niya, wala kami kaagi ulipon. Mga anak kami ni Abraham. Mga anak kami sang Diyos, kaliwat kami ni Abraham, nga mga Diyos nun. Siling ni Kristo, kung anak kamo ni Abraham, kung anak kamo sang Diyos, tani, batono ninyo ako, tuuhan ninyo ang akong ginatudlo sa inyo, kay siling ni Jesus Christ, halin ako sa amay, halin ako sa Diyos, kung magtudlo ako sa inyo, siling ni Jesus Christ, sang gusto, sang matarong, nga hindi kamo magpati, kung ang mga tao gani magtudlo sa inyo, sang mga binutig, nagapati kamo. Siling ni Jesus Christ, kamo mga anak sang inyo amay, nga amo si Satanas. Si Satanas manugpatay, siling ni Jesus Christ, si Satanas butigon. Halin sa sinugdan, binutig lamang ang obra ni Satanas. Amo ina nga amay ninyo si Satanas, kay kamo siling ni Kristo, butigon.
kag mga manugpatay. Kay man sa siningat-iyon sa paghambal ni Kristo, nabal-an ni Jesus Christ nga ang mga Parisiyo, mga siling nato religious leaders, nagaplano na nga patyon nila si Jesus Christ. Amo ini nga naghambal si Kristo nga ginasunod lamang ninyo ang balatyagon sang inyo amay nga amo si Satanas. Si Satanas butigon kag mga manugpatay halin sa sinugdan. Siya nga inyong amay amo ang ginasunod ninyo. So may ikadua diri nga klase sang amay. Una, ato na gintun-an ang dutanon nga amay. Kagaya ikadua, amo ang ginasiling naton nga amay sang mga tao nga nagsikway mga anti-Kristo, nagsikway sing lubos kay Ginoong Kristo, ginasingganan ni Jesus Christ nga ang inyong amay si Satanas, ang butigon kag manugpatay. So ano ang sugo sang Dios nga dapat naton himuon sa sini nga klase sang amay nga amo si Satanas? Ang James chapter 4 verse 7 nagasiling siya, batuin ninyo, subulan ninyo si Satanas kay siya magadalagan halin sa inyo. So ang sugo nagasiling, aton batuan, subulon, pamatuan naton si Satanas kay siya magapalagyo lamang sa aton. Siya ang amay sang tanan nga mga tao nga manugpatay kag butigon nga amo si Satanas. Ay katatlo dre nga amay nga ginatudlo kag nasulat sa balaan nga kasulatan, amo ini ang ginatudlo sa aton nga aton amay dito sa langit. Sang si Kristo diri sa duta nagpanudlo sa mga tao kung paano magpangamuyo. Siling ni Jesus Christ, kung magpangamuyo kamo, amoon ninyo sini. Magapanawag kamo sa amay. Singganon ninyo amay sa langit, ang imong kabubuton matuman dito sa langit kag diri sa duta. So may amay sa langit nga dapat naton simbahon kag pangamuyuan. So ano ang aton himuon sa sining amay sa langit nga ginatudlo sang Bible? Ang siling niya sa John 1:12, ang siling sang Bible, ang tanan nga magtuo kag magbaton kay Jesus Christ mahimong mga anak sang Dios. Kung ang magtuo kag magbaton kay Jesus Christ anak sang Dios, sumakabig siya nga ang iyang amay amo ang Dios. Ang Dios nga nagtuga sang langit kag sang tanan nga mga tinuga sa sining nga kalibutan. Ano pagid ang iyang sugo? Ang una, aton nga batonon, tuuhan kag batonon, agod mahimo kita nga anak sang Dios. Ang siling pagid sa Salmo 100 kapitulo bersikulo 2, si Salmista David nagatudlo naman nga ini nga Dios dapat gid naton simbahon. Amo ini ang aton nga simbahon. Sinya magkalipay kamo, magamba kamo sa Ginoo, magsimba kamo sa iya sing malipayon. Amo na ginatudlo sa Psalm chapter 100 verses 1 pakadto sa idalon. Nagatudlo siya nga ang ni nga Dios aton nga simpahon sing malipayon. Okay? Aton tingbon ang tatlo nga aton ginhambalan. Ang aton dutanon nga may diri sa duta ang ginasugo sang Bible sa aton nga aton sila tahoron kag aton sila nga tumanon. Ang amay sang hindi tumuluo nga amo si Satanas
ang sugo sa aton sa Bible, batuan, subulon naton si Satanas kay siya magapalagyo lamang. Hindi siya isog nga kaaway, talawit siya. Aton siya subulon sa ngalan ni Kristo agod nga magpalayo siya sa aton. Pero ang Amay sa langit, ang mando sang Bible sa aton, nga dapat nga tuuhan kag batono naton ang yang anak nga si Ginoo si Kristo agod nga mahimo kita nga mga anak sang Dios, ang Dios nga yara sa langit. Kag ang sugo sa aton, ini nga Dios amo ang aton simbahon. Wala ginasugo sang Bible nga aton dutanon nga may simbahon kundi tumanon lamang. Wala nagasugo ang Dios nga si Sanas aton simbahon kundi aton batuan. Ang ginasugo sang Bible sa aton amo nga ang matudtuon nga Dios amo ang aton simbahon nga nagasiling sa Bible nga aton ginatun-an, ang matudtuon nga manugsimba. Kita amo ang manugsimba, magasimba sa Amay, sa Espiritu kag sa kamatuoran. So padayonon naton ini nga ang simbahon ginaton ang Dios aw. Ang Bible nagapaatag sa aton kag ako na hambal sa introduction pa lang nga kita nga mga tao amo lamang ang may kapasidad sa pagsimba sa Dios, kay kita amo ang maalam nga mga tinuga nga makita sa naong sang duta. Kag ang Dios nagapaabot nga kita magsimba sa iya, pero wala siya nagapaabot sa iban nga tinuga nga magsimba sa ila kay wala sila sang kinaalam, wala sila sang buot sa pagsimba sa Dios nga mo nagtuga sa ila. Luwas sina o kundugang sina, dapat gid kita magsimba sa Ginoo kay ang Dios labi nga nahigugma sa aton. Wala na sing iban nga mga Dios nga sarang makahigugma sa aton labaw sa paghigugma sang Dios sa aton. Tungod sang dako niya nga paghigugma, dapat nga aton siya simbahon. Okay? May mga bahin sang Bible nga nagapakita sa aton nga labaw gid o kung dako gid ang paghigugma sang Dios sa aton. Ang bersikulo nga bantog sa John 3:16 nagasiling, kay ginhigugma sang Dios ang kalibutan, ang kalapad, tanan, bugos nga kalibutan. Kung sa aton pa, ang tanan nga mga tao sa kalibutan, ginahigugma gid sing Dios. Alangay patas ang paghigugma sang Dios sa aton. Kita yang mga tao may pinilian dito sa Amerika, ang mga puti nga kano kag itom hindi maayong relasyon, kay nagabatyag ang mga puti nga sila mas maayo sa mga itom. Bisan pa diri sa aton sa Pilipinas, may ara man nina nga balatyagon, pulo parehas man sina, ang brown nga mga Pinoy kag ang itom nga mga Pilipino, daw medyo hindi man maayong relasyon, kay nagabatyag ang mga brown nga Pilipino nga daw maayo sila kaysa mga itom nga mga Pilipino. Okay, ang Diyos pagsiling niya nga ginhigugma niya gid ang tanan nga mga tao sa kalibutan, ang iya balatyagon, palariyas lang kita tanan. Ang presyo sang kalag sang iban, parehas man sang presyo sang aton kalag. Kitang tanan, ginpatubodan ni Kristo siyang amili nga dugo dito sa cross sang Kalbaryo. Amo ina nga patas alangay ang pagigugma sang Dios sa aton. Luwas sina ang Dios nahigugma sa mga tao, kita nga mga makasasala,
Kung kaysa nagabatyag kita nga daw kadamo nagit ang akong sala, hindi nako masarangan sang Dios siguro sa pagluwas. Mga kautoran ang ginkari sang Dios diri sa kalibutan amo ang pagpangita kag sa pagluwas sa mga makasasala. Wala sing sala nga hindi masarangan sang Dios sa pagpatawad. Ang isa lamang nga sala nga hindi mapatawad sang Dios amo ina ang sala nga ginahigugma sang tao nga hindi niya gusto hinulsulan, hindi niya gusto nga talikdan. Ti paano pagluwas ang Dios sa iya kay nahigugma siya nga sala nga hindi niya gusto biyaan. Ang tanan nga sala mapatawad sang Dios, pero may isa lamang ang sala nga gusto mo nga hindi pagbiyaan, hindi mo paginulsulan, hindi ina masarangan sang Dios sa pagpatawad kay ikaw mismo hindi man gusto magbiya sina nga sala. Pero amoy na siling sa Roma kapitulo 5 halin sa 6 hasta sa 7. Siling niya ginpakita sang Dios ang dako niya nga paghigugma sa aton nga bisan sang mga makasasala pa kita, si Kristo naghalad siyang kabuhi sa cross agod matigayon ang aton kaluwasan. Tanawa bala, ginahalad niya ang kabuhi sa aton bisan sang mga makasasala pa kita. Amoy na ang ginpakita sang Bible sa aton nga matalupanda naton nga sobra gid ang paghigugma sang Dios sa aton kag hindi siya tani gusto nga may isa ka tawo nga malaglag dito sa kalayo sang impyerno. Kay iya gid kita mga ginahigugma. Ti anong buhaton naton nga mga tawo kay nabalaan naton nga ginahigugma gid kita sang Dios kag ginpadala niya gid iyang bugtong anak kag ang anak naghalad gid siyang kabuhi. Ano karon ang aton himuon? Ginatudloan man kita sang Bible nga dapat balusan naton ang paghigugma sang Dios sa aton. Balusan man naton sang paghigugma. Nagasiling ang balang kasulatan. Siling niya, kita nahigugma sa Dios tungod kay una sa tanan, siya nahigugma sa aton. Okay? Tungod kay nahigugma siya sa aton, una sa tanan, aton balusan ang iyang paghigugma. Ang ginatudlo sa Marcos 12:28 tubtob sa 31 amoy ni, higugma ang Dios sa bug-os mong una-una, sa bug-os mong tagipusoon, sa bug-os mo kalag, kag sa bug-os mo kusog. Ginabalik-balik dira ang bug-os. Bug-os kung sa aton pa. Higugmao naton ang Dios 100%. Hindi nga kulang-kulang, kundi bug-os 100%. Balusan naton ang Dios ang paghigugma sa aton. Ginigugma niya kita sing lubos. Aton man siya balusan sang aton nga paghigugma. Makita naton nga mga tao, medyo kabos kita kung paghigugma sa Dios ang paghahambalan. Okay? Ginhambal sa Bible, siya ang tanan nakasala kag nakabsan. Kabos, wala, hindi insakto, kag nakabsan sang himaya sang Dios. Hindi gid lubos ang aton paghigugma sa Ginoo. Tani ang ginapaabot sang Dios nga aton siya higugmaon sang 100%. Kag aton siya simbahon. Hindi kita makasimba sang Dios sang hanuot tungod kay aton paghigugma sa iya. Hindi 100% kabos nakabsan sang himaya sang Dios. Okay. Padayunon naton, aton na nakita nga aton balusan ang Dios ang paghigugma
kag simbahon naton siya sang lubos. Pero ang aton pagsimba nakita naton kaya medyo kabos-kabos jutay, hindi insakto. Pero ang Dios nagpadayon sa pagtudlo sa aton agod nga mahamuot siya sa aton kabuhi, hatagan naton siya sa kalipay pagi sa aton pagigugma kag pagsimba sa iya. Aton tanawon jutay sa nabili naton nga malipot nga panahon nga ginatudloan man kita sang Dios kung diin ang lugar diin kita magasimba. Ang una naton nga ginambalan, sinogid bala ang aton simbahon, ang Sabat, ang Dios. Sa diin nga lugar kita magasimba. Okay, ang gintudlo sa 4 sa aton ginbasa kay na sa chapter 4 sang John verse 24 nagasiling siya nga ang Diyos Espiritu. Okay? Ang Diyos Espiritu. Ang magasimba sa iya dapat magsimba sa Espiritu kag sa kamatuoran. Tanaw naton ang pulo nga ang Diyos Espiritu. Magsiling kita nga ang Diyos Espiritu, ang Diyos hindi nimo makita kay Espiritu siya. Katulad ini isang hangin nga nagahuyok. Ang hangin, mabatyagan mo lang na may hangin. Kaya kung magtulong ka sa kahoy, makita nimo nagahulag ang dahon sang kahoy. Ina, nagatudlo sa aton nga may hangin nga nagahuyop, nga nag-agi sa sinang kahoy. Ang dahon makita mo, pero ang hangin nga nag-agi, hindi mo makita. Kaya ang hangin, hindi makita. Amo ina ang balaan nga Espiritu. Ang balaan nga Espiritu, mabatyagan mo nga nagapanghikot sa imong kabuhi. Pero ang balaan nga Espiritu, hindi mo makita. Sa mo ina nga ang Diyos, hindi ta makita. Amo ina nga mga tao, nagahambal nga, siguro way Diyos kay, way man ko nakakita nga may Diyos. O lalisan pa naton, ano nakita bala ni mong Diyos? Tinga nagpati ka kay wala ka man makita. Okay, kung naton ina naman, balis ka doon, amo ni. Ano may hangin? Siling mo, oo. Ti, nakita mong hangin? Ling mo wala. Ti, ano, hindi ka nalang magpati nga may hangin, kaway mo man makita? Okay, ang hangin, hindi mo mapriso sa isa ka lugar. O hindi nimo masulod sa kwarto sa imong balay kag sirhan kag singganon mo nga okay hindi na nakagwa ang hangin. Amo ini ang Dios, tungod kay ang Dios Espiritu, ang Dios hindi mo mapriso sa isa ka lugar. Ang Dios yara sa tanan nga lugar. Tungod kay ang Dios ara sa tanan nga lugar, pwede ikaw makasimba sa Dios bisan diin nga lugar. So hindi kita maghuna-huna nga makasimba lamang kita sa Ginoo kung magkadto ta sa church building kung Domingo kag didto magsimba. Hindi kita makasiling nga didto sa amon simbahan kay gwapo at toto ang Dios. Hindi. Ang Dios nga Espiritu yara sa tanan nga lugar. Kung sa aton pa kita makasimba sa Dios bisan diin. Pwede ka kasimba sa Dios kung Domingo dito sa simbahan. Pwede ka makasimba sa Dios dira sa sulod sa imo balay. Pwede ka makasimba sa Dios bisan nakasakay ka sa salakyan, bisan nakasakay ka sa eroplano. Pwede ikaw kag ako makasimba sa Dios tungod kay ang Dios Espiritu. Ara siya sa tanan nga lugar sa isa ka panahon. Kung ang Dios ari sa Iloilo, ato man na siya sa Bacolod, dito man siya sa Antique, bisan diin nga lugar sa isa ka panahon, ara ang Dios nga kay man
ang Dios Espiritu. Kag nagasiling siya, ang magasimba sa iya dapat magsimba sa Espiritu kag sa kamatuoran. Sa katapusan, diri na akong tapuson, ining aton pagpapalandong ang sugo sang Dios sa aton amoy ni. Kini nga sugo makita sa Roma 12:1. Si San Pablo amo ang nagsulat sini. Sinya mga utod, nagapakitluoy ako sa inyo nga itugyan ninyo ang bugos ninyong kaugalingon sa Dios kag mag-alagad sing lubos sa iya. Kag ang siling niya, ini amo ang matudtuod nga pagsimba dira sa imo. Kung itugyan naton sing lubos ang aton kaugalingon sa Ginoo, kag aton siya alagaron, silin ni San Pablo, ini amo ang tunay nga pagsimba dira sa iya. So mga kautoran, aton isurrender sing lubos ang aton mga kabuhi dira sa Dios. Buksan naton ang aton kasing-kasing, batunon naton si Kristo sulod sang aton mga kabuhi, kag magpadayon sa pagsimba sa iya sang maminatud-ugit. Madamong salamat. Kabayang ang Diyos magpakamayo gid sa aton nga tanan.